Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw. Sang Biyernes, ika-25 sa bulan sang Setyembre 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayuntang? Yara lang kamo sa mayong kaimtangan, no? Hindi kita magsali pa ka laday kun way man lang sang dapat nga kaladtuan, mas mayo nga magpahimunong sa aton tagsa ka mga puluyan kay kabudlay sang sitwasyon. Kabudlay gid ka tama do gasakang do wala gid ka nubo, no? 90 plus naman ang COVID positive based sa report sang Department of Health Regional Office 6 kahapon. Ay, perte. Do, way sa iya ganubot. Ano na pangamuyo? Talang mag-single digit siya blang. Galing ti... Way ta choice. Amugid ni siya. Kung mahimo pa lang makapahimunong kita sa aton sinitag sa ka mga puluyan, way kita sang dapat nga kaladtuan na be, mas mayo na lang nga sa aton na lang tagsa ka mga puluyan. Manimuron siling sang amigo ko. Magainop na kita, tubtub kita sa taglalauna 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton siling nga mga action reporters. Handa na sa pag-file sang ilan na tipon nga mga balita mabatian ta sa diri ginamang madugay. Kamusta nga aton siling nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga kabarangayan kag mga kapurukan. Oks lang, importante nakatimo-timo na. Amo man lang ng importante sa tanan sa matagadlaw mo, importante nakapanyaga na. Kagang preparahan ta naman karon ng palanya punon naman mga kaaksyon. Kudo damo sang nagwiit na kuno pagkatapos tong nagpanagtag sang bugas to. Bao daw kadamo naman.
ang ginagutom. Kay nga, drivers lang sang mga dipaserong salakyan ang nakaangkon yadto sang ayuda. Paano yang sa pagkadamo nga mga pumuluyo diri sa syudad? Ay ho, siling sang iban kabayontang may 5 na lang kadlaw na bilin before pa man mag-end ang MECQ kabayontang bisan paano maluwag-luwagan na pagka October 1 kasi makaro biyahe-biyahe na kag may salakyan na bla ang mga kaaksyon ta may sakyan na sila padulong sila sining nga mga olobrahan kadamo man sa nagsilirang nga mga baligya diri sa palibot sang syudad sa Bacolod. No, ay chance mag-champion, no? Sige lang basta pangamuyoon talang bisan paano maumpawan na kita mga kaaksyon sa sining COVID-19 mga kaaksyon, no? Samtang sa aton sining nga mga kaaksyon sa Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Kabayuntang sige-sige lang ang aton sining pag-maniobra, himo sa anuman sining mayong hilikoton. Para sige-sige lang. Samtang sa aton sining mga kaaksyon sa Negros Oriental, nga bahin mga kaaksyon, kag kalakip man sa Bugos nga Region 6 nagpabot kami sa inyo sang isa ka malipayon nga Biyernes, malipayon nga udto sa inyo tanan-tanan. Sa kinandan ako ang inyo sinikaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkaupod ta si Aksyon Eden Abuso. Outpatient Department sang Bago City Hospital temporaryo ginpasira. 2 ka mga doktor nagpositibo sa COVID-19. Subo-subo maning balita, no? Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Artay Hupon. Problema sa ginpanagtag nga food packs sang syudad ginalauman ni Councilor Gamboa nga hindi na masulit kasunod sang resolusyon nga iya gindoso kag ginaprubahan sang konseho. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Bacolod City Police Office Colonel Henry Viñas ginapausisa ang report nga paggamit sang isa ka pulis sang salakyan nga may pending kaso sa korte. Way gid sa iya sang kwan dito sang salakyan nga gingamit niya man. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Brian Morden. Barangay butangan sang pulis para mabaskog ang anti-criminality kag madasig nga bulig sa panahon sang emerhensya. Samtang sa balita sa patrol naman, we have Aksyon Eden Abuso, sitwasyon na isang syudad sang Bacolod. No? Nanong sitwasyon sa aton sining palibot sang syudad, aton ibaloon karon dugay-dugay sa report sa aton sining patrol, plus sining siyam ka mga personnel, kag 22 ka mga preso sang BGMP Takuling nagpositibo sa COVID-19. Samtang sa iban pa nga mga balita sa out of town mga kaaksyon sa syudad sang San Carlos. Igabalita ni Aksyon Stephen Fresquito, Mayor Rene Costello nagpahayag nga wala sang may mga selebrasyon sang festa kag iban pa sa iyan na sakupan.
preparasyon ni sa sa sining COVID-19 mas mayo man na gani. Kay daw halos tanan man nga mga LGUs ang nagpabutsyag nga wala na sang fiesta kag mga sinadya pa nga himuon sining nga tuig mga kaaksyon, no? Samtang sa syudad naman sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, 17 anyos nga minor de edad patay bangod gid lamang sang isda nga janitor. Ay nano ini, kaladlok man isang itsura sang isda ni nga janitor nga ginanuano ni sang kahaladlok nga klase sang isda ini, no? Ato ni baloon bikaron kung ano ni ginano ni sang 17 anyos. Sus. Samtang sa syudad naman sang La Carlota, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, arestadong 23 anyos nga lalaki matapos ginserve ang warrant of arrest sang kapulisan sa Bago City PNP sa kasong estafa. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, komelik wala sang may nakitaan nga rason agud nga ipaiway ang 2022 election bisan pa nga may COVID-19 pandemic. Samtang online bar exam ginaduso ni Senator Tolentino. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. 91 kaadlaw na lang ang nabilin before pa man mag-Christmas Day. Kag mayara 98 kaadlaw antes pa man magpa-goodbye si 2020. Kag magasunod na si 2021. Sa mga kaaksyon tabaya Facebook Live nga naga-monitor na sa sining udto, ginabi-abita na kamo. Ipadala lang mga mensahe ninyo basta jutay lang, no? Parang ma-akomodahan tanan sa mga kaaksyon ta nga naga-monitor via Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod. Sige, padala lang mga mensahe ninyo kag kalakip man sa aton sining website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph kag sa aton sining mga YouTubers sa Aksyon Radyo Bacolod. Ayos, sige. Daligid lang mga kaaksyon, matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo dugay-dugay sa mga balita ng pagadalunta sa sining pagpangalagad sa Aksyon BBB. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na kay tirahon tani anay ho sa kay Eli Escalera. Happy, okay, thank you Gid, happy birthday. Thank you so much Gid, salamat. Gamonitor sila sa 11th Street, Mrs. Cosi Charity. Okay, thank you so much Gid sa kay Eli Escalera, no? Cynthia Archibald, no? Watching from Capitol Hills, Bacolod City. Thank you so much, Gid, Madam Cynthia, no? Kay Gian Recicio, may lang pag-monitor, and thank you so much kay Jose Gerson Lapinigonio, kay Yenel Alexa, Madam, may lang pag-monitor. Thank you so much, Gid. Okay. Gatamyaw lang sang malipayon nga pagpamati sa kay tita niya, no? Ngalan niya si Vanessa Laza. Birthday yaman subong. Salamat Gid. Okay. Happy birthday sa kay Madam Vanessa Laza, no? Ayos. Thank you so much Gid. And Rockney Malinaw, may lang pag-monitor Rockney kay Mary Ann Chodoro. Thank you so much, Gid. Salamat, Gid, no?
And din pagiding iba ni daligid lang no kay nag kwan nag kala daligid lang no kay pang patpaton tas lanay kay Sir Angelo Amaro. Sir, mayo gid nga pagpamati da. Thank you so much, gid sir. No? Sige, dali gid lang mga kaksyon. Standbyan ay manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018.
Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:42 ang aton oras, 11:42 mga kaaksyon. Sige samtang nagaro timo-timo ng halos kalabanan nga mga kaaksyon ta sa sining nga odto, kinanglan magtimo-timo gid kamo, no? Palanya gahon to na eh. Ang mga problema na kay balugid kong porting problema, especially sa way mga galamiton bla wala sang gilihoon kabudlay gid man katama, no? Ang iban okay lang pero bisan paano problema sa gyapon. Ay COVID-19. Sa imo sining nga pag-ehersisyo hindi magkalipat nga mag-detoxify o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule amuning nagatindo sa Kadtuan tanang balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Mayong iya subong nga ginasuksok ko. Lady ang dating, no? Nakitaan ta naman ka. Kumilik wala sang may nakitaan nga rason. Agod nga i-postpone o kung ipaiway ang 2022 election. Bisan pa kuno nga may COVID pandemic, ambot na nung guwa siniya. Kabay pa sa 2021, mumpawa na ta. Pagka 2022, larga na ta sa atong sining nga piniliay. No? Kag online bar exam, ginaduso ni Senator Tolentino. Kag COVID-19 update kita, diri sa Bacolod, kag bugos nga kalibutan, kag bugos nga pungso. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sang balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Doors, good noon. Good noon, Action Rex. Happy birthday. Ay, doon ka lang, isang tigog. Thank you, good Action Doors. Mag-greet na lang ako. Happy birthday, Action Rex. Thank you, thank you. 21 mo sabong, no? 21 21 ka pilo. 20 years ago. Ay, kalay. Sa mga ka-SM, no, na, sa tanan nga mga ka-aksyon, salamat, gid, no? Thank you, gid, sa sining pa-birthday. Yes. Damo, gid ka pa namyo. Subong sa imo. Ibang Galing level. Gid mo mga fans. Pandemic man subong Gani man. Maintindihan man na nilang sitwasyon. Kung may corona, mas maayo nga mag-social distancing. Yes. Kag importante, Action Rex, may panabor. Ay, kalay. Naramigid ko sa imo. May panabor. May panabor. Laban eh. Butangan niya ka ng fireworks ni JM, sa likod. Si JM pagid. Butangan niya fireworks. Ay, birthday. Fireworks, gidya. Matingala na sila karon. Abila New Year, naka-Action Rex. Gani man. Sige. Happy birthday, gid liwat Action Rex. Thank you, gid mabalita. Salamat, gid. Yes. Balita. Kita na yung National Action Rex. Sige. Wala sang may nakita nga rason ang Commission on Elections o kon COMELEC agod i-postpone o kon ipaiway
ang May 9, 2022 election apisar nga hindi pa matapos ang COVID-19 sa amoya nga mga tinion. Suno kay sa budget hearing kahapon, ginhingyo ni Deputy Majority Leader Mikey Arroyo ang COMELEC nga ikonsiderar ang pagpapostpone sa 2022 elections bangod sa health and safety concerns. Tinaghambal si COMELEC Director James Jimenez nga ang eleksyon yara ina sa konstitusyon kag hindi basta na lamang nga mapaiway. Kag suno pa kaya Jimenez, ang ginapreparahan sa karon sa COMELEC amo ang 2022 election nga may pandemya pa. So gina-consider ni Aksyon Rex ang ila sa karon nga plano ang 2022 elections nga do may pandemic pa bala nan amo nang ila preparasyon subong. So suno kay Jimenez nga ang COMELEC Do isa di sa nagduso nga wala sang eleksyon sino to? Si Mikey? si Mikey Arroyo. Oo. Deputy Majority Leader Mikey Arroyo, Action Rex. Teka, suno pa kay kay Jimenez nga ang COMELEC nagapreparar man sa pagpatigayon sang online nga pag-file sang Certificate of Candidacy kag pag-require sa mga botante nga magsuksok sang face mask kag face shield. Kag dugang pasini nga ginakonsiderar man sang COMELEC nga magamit sa nga malapad nga gymnasium o kon covered courts bilang voting centers imbis nga mga classroom sa mga buluthuan. Kag target man sa karon sa COMELEC nga magbakal sang mas madamo nga vote counting machines agud mas mapa-improve pa ang ang 800 ka mabotante kada machine nga o kon machine ratio parehas itong sadtong 2019 midterm elections. Galing kay kumagamo ni Aksyon Doors, meaning daw pareho lang ni nga ginakondisyon tanang paminsaron sang tao nga hasta pa ni sa 2022 ang COVID-19. Gani man. Pero ilayado ka preparasyon lang. Rex, Pero kung hindi kung magbalik na ta sa normal, anong matabusin na sa ginpang purchase nilang mga kagamitan na? Gamito na lang eh. May kung na siya isa lang nakalibo ka pesos ang gaston, pero million of pesos ng invest mo dira para nga magdugang sa mga computerized ni. Ay, hugid. Sige, lang taon ta lang ni kidugay pa man ni 2022 pa. Yes. Daw May 2022. Yes, Action Rex. Maka-birthday ka paliwat pagid sina. Isa pagid ka tuig. Yes, correct. Sige. Swerte, sige. Kag sa iban pagid nga balita National Action Rex, ginaduso man subong niya Senator Francis Tolentino kay Chief Justice Diosdado Peralta nga patigayonon ang online bar examination para sa kaluwasan man sa mga magakuha sa exam. Suno sa senador nga isa man ka abogado, ang online bar examinations ang ginakonsiderar sa nagkalain-laing nga lugar sa Amerika, sa Michigan, District of Columbia, New York, kag Louisiana. Ginpahayag man ni Peralta nga ginatun-an man nila ang posibilidad sa nga pagpatigayon sa online bar examination sa Nobyembre 21 nga dululungan patigayonon sa Manila, Visayas, kag Mindanao. Nahibaloan nga una naging kanselar sa Korte Suprema ang 2020 bar examination bangod sa pandemya. So wala pa ni kini mahibalo Action Rex basi may online bar examination ang aton nga mga law students kung law graduates kili Action Rex. Kag sa update naman sa world records ning COVID-19 sa karon naglambot na sa 32,411,415. Ang nagkalamatay naman diri 987,742 kag ang naka-recover Lapit na isa ka milyon nagkalamatay, yes, Action Rex lapit na gid mga pila na lang ni kalibo. Kag ang naka-recover 23,925,406. Sa Pilipinas, pinaka-latest kahapon nga adlaw, September 24, 2020, ang aton cases diri yara na sa 296,755 kag ang nagkalamatay 5,127 kag ang naka-recover 231,928. Sa probinsya sa Negros Occidental may 62 ka mga bag-o nga kaso kahapon na dugang na nagresulta na sa 2,844 ka mga cases, 143 ang new recoveries kag wala naman sa may na-record nga napatay. Sa Bacolod,
95 or 95 ka mga new cases na record kahapon nga nagdala na sa kabilugan nga 3,515. 86 naman ang new recoveries kag 3 ang dugang nga nagkalamatay. Sa Western Visayas, ang cases sa karon 10,234, 260 ka mga kaso ang nadugang kag aktibo nga kaso 3,699. Ang naka-recover naman 6,327 matapos may 234 ka mga new recoveries na record kahapon nga adlaw. Kag ang nagkalamatay nagdala na sa kabilugan nga 208 matapos may 23 ka mga naka-recover o kung napatay kahapon nga adlaw. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Doral Cabado. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:53 ng aton oras. Standby sa report ni Aksyon Eden Abuso, sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod. Plus ining balita hong siyam ka mga personnel kag 22 ka mga preso sang BGMP Takuling nagpositibo sa COVID-19. Sus, masyado ka subo maning klase sang balita man. By the way, sa mga ka-aksyon ta, salamat gid ha sa nagpalabot sang mga greetings ninyo. Hindi ta na kamo maisa-isa. Basta salamat gid ha. Tuloy kuno ang ligaya bisan may COVID pa. So salamat kita sa tanan-tanan nga mga listeners ta sa bugos nga pamilya sang Aksyon Radio Bacolod, sa mga friends naton kag sa mga kakilala naton kag ilabi kag labaw sa tanan sa pamilya naton mga kakayos. Sige. Thank you so much, gid. Salamat, gid. Kantuan tanang balita ni Aksyon Eden Abuso sa patrol. Ini may kantaran sa sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod kag ining siyam ka mga personnel kag 22 ka mga preso sang BGMP Takuling nga nagpositibo sa COVID-19. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eden Abuso sa patrol. Aksyon Eden. Happy birthday to you. Perfect. Mayo gid, salamat gid. Kapila ko ginabalagin rehearse. Oo, para naka-perfect sa mga notes wala. Tapuson mo da report tapos saka na kamudi. Perfect. Nga may mga yung mga may araman Kaya tapos siyempre bit-bit ka mo eh. Perfect. Kapag importante, syempre. Ano talaga, lagi ba siyang kanan, di karon nga ari, di nagabantay naman 10 na taytay nga di magsaka, mo. Kaya tas, di nga po. Saka lang nga magpanaog ari di nga po, ano pamangkot, di ba lakay may ari di action. Karag yapon da? Way yapon sang nagabiyahe daw? Wala yapon da nag-sham namin ni Action Rex ang salakyan nga Gani? punta taytay. Ari pa di subong, wala yapon. Ari pala si Mama may udto live sa Action Radio Bacolod. Sino galing nga lang ta, ma'am? Si Marites, gila. Si Marites. Bali, ma'am, pa sumaga kay nga, gani, ma'am. Kaya makuha pa kami ng dugo, itugong pa na dialysis dito, alas 2. Gaya na pa kami di, huwag pagyapon ka, butang patay-tay nga, jeep. Kailangan na di ka oras, kaya ulat, ma'am. Ano ito, guys, wala ka oras, oh. Wala gyapon, Action Rex. Kaya mo nang ginagawa ni ma'am. Kahit alas 2, may kuluon nga dugo para sila dialysis patient. Although alas 12 pa lang man, tigaling kay Tigaling palabot mo to, hindi man to sila nga bulakwiton mo to. Yes, kag gano, yung Action Rex nga kadamo, diya sa iban nga naunaman sa iya, di, nagreklamo, pag hindi sila sa Kaya anong ambal na sang mga in charge da? Sa bitaw, kay daw sila na dang nagapasaka na da? Wala ba sila Action Rex? Kabalo kami na ning Sham ni Tanan, nagtingob naman sila goro, bagal si Mara Pasiro. Ay na. Di na niyaga naman goro, luwat Na, nagatingob-tingob gina sila yung kada oras na da. Dapat may salakyan na dang mga essential workers na da kag iban pa naton nga mga ka-aksyon da. Problema, ginadablang area na da mo. Punta
Taytay lamang gigani Aksyon Rex actually. Oo. Ang problema dito ya sa iban nga ruta ya gwa sulod man ang mga salakyan ti abi nato ligad ay naka-report na ta din na batian ng mga sitwasyon din ibaluan ang sitwasyon sa mga tao di. Oo. That's why gani nga nagdugang ti from 6 nagsyam na Aksyon Rex as we understand siyam na nagaruta ni sa punta Taytay nga jeep. Tapos ang Pero- siyamway naman subong. Oo, wala naman di sila Aksyon Rex. Ano Kaya mo ba nang naman? ginawagtas ang iban diya, kahit tigpalan niya gati, manyaga man ni sila Aksyon Rex, may ngaga man puli sa ila. Galing kay wala man sila sang sakyan, di man sila pwede kasakay sa iban nga ruta. Correct. Sila yung nila kantuan eh. Pasumag sila, masakay sila sa Estefania karon, Estefania ang gwa nila na. Oo, di man pwede Aksyon Rex. Kaya mo nasako, ganong iban. Nga, ti pares ni kay mamo, nga importante, ini kayong lakat ni Aksyon Rex, alas 2, makadto to kay may kuluwaon nga dugo para sa dialysis patient. Ti paano na lang ni karon ang sitwasyon, sini kung malate Sus. pagid ni sa. Ti may iban man di Aksyon Rex, area man di, nagapatial man sa init, although nga may huge shady kay may kahoy. Galing kay ti, siyempre, sungaw sa gyapon sa init, wala sa semento, may ari di daan sa iba ni Aksyon Rex nga, medyo may edad naman bala, ti, kasi wala naman pili ka na actually subungan kong pirahon sang init at sa Rex eh. Kaya mo nang budlay di o kay nagapatiyal sa init, gutom pa, wala pa sang salakyan, nagaugtas pa, kaya nagadali man sila puli. Ito yung di gyapon, mga bita personnel lang at hindi man sila authorized maghambal. Naghahamba, sige naman sila lista Aksyon Rex sa mga nagasinulod. Pero mas Pero ano oras ang last dira nga trip pa sumag kag punta Taytay area da? ba mga alas di kagina ang nakaabot ko kami nga may chip. Ang konding dispatcher da, dispatcher ang traffic enforcers da. Hindi sila Aksyon Rex magpa-interview kaya hindi sila ko authorized nga magpa-interview. Sinabtan pa di ko ni ma'am kagina ang last batch Aksyon Rex. Mga alas to ma'am? Mga alas 12 siguro ginapito. Las 12, why pa man las 12? Mga 11:59 pa lang subong ma'am mo. 11:59. Mga 10. Mga 10? Mga 10 or alas ma'am? Mga 10:30 siguro. Mga 10:30. Isa ka oras na nakaligad, why pagyapon da sobra na isa ka oras, why pagyapon nakabalik da? Wala pa pala sa hapon na galit sa. Inano man ang sitwasyon na dang aton nga salakyan na gid lang na dululungan pa sila. Ano ma'am? Kung pagalain pa kami nga daan sa ospital pa kami halin diri ako mangyapon. Mahulat mangyapon. Gani? O kung makita mo sa aton nga live Aksyon Rex, mo gid sa side sang punta Taytay. Pila kabilog gani makaigo sa isa ka salakyan da? Siyam? Isa sa salakyan, walo, isa sa front seat Siyam. Kung mag-isa ka salakyan, siyam lang kataong makasakay da, makuha yan na dayon da? Kapila na ni hambala ng area sang punta Taytay kag sumag tangob nga mga gabiyahe sang pasahero. Hasta subong wala gyapon mahatagan sang solusyon kasano pa ning problema na da nano na da man? Gari tigin na lingaw na lang gari sa ibang Aksyon Rex yung pasahero ng ilang nga kaugalingon ginaisip na lang nila kung kapila na nagwa ang banago nga jeep. Gani man nga daw ka problema niya sang punta Taytay kag sumagabi troubleshoot nyo ni Mayo sa mga concern tada nga mga kauturan ta, especially sa City Hall. Sinong in charge sa Aksyon Eden? I believe si Councilor Dindo Ramos. Councilor Dindo Ramos, aksyonan ta niyo kasan o panigin palabot sa inyong problema sang punta Taytay dra nga mga jeep kag sumag dra nga wala man gyapon ga problema gyapon mga pumuluyo tan ano na sila dululungan na sila gwa tananda. Do isa duwa man lang na siguro da gagpasunod man lang gwa ay sina. Oo, pero dito Aksyon Rex yung tanawon mo naglabay ta mo medyo layo pa di sa tubang gid bala katedral bata. Granada nga mga ruta ara lang man sila may mara pagani jeep nga nagahulat sang pasahero. Na ano niyang sumagya punta Taytay direction pa south nga mga slakyan yaman ka mga kabalan nga klase ka mga tao ni. Ang mga Aksyon Rex alag tinubo na lang ding mga baliligyaan may mga prutas kag Manila di nagpalapit sa mga pasahero. Para makapian-pian na lang sang gutom kita alas 12 na tigpala niya gati kung maghalin di sila karon na sila may break na sila Aksyon Eden ang mga salakyan da ma-break man na sila kung tigpala niya ga
Ati wala guro ta. Understood taman nga ti makaon. O makaon. Basta hindi man tanan nga dululungan makaon, di ba? Wala ba sa iba na sa rek dungan sila guro ka. Di kamudlay na yung magdungan sila kaon kay way na sang tao da nga way na sang salakyan da makadto sa mga pumuluyo da. Amo ginadi sa rek daga matamat na di damo ang tawo. Butan ta mga Taga Dinaw, taga Punta Taytay ginakag sumag ng mga salakyan nga ginkuha dira para magbiyahe. Yes, correct. Amo lang nga ruta. Kay bisan taga Tangog ka, taga airport ka, punta Taytay nga jeep nga ruta ang biyahe. Kaya Ang airport, ang Singkang Airport, ano na, iya pa na sang may jeep man na da nga nagabiyahe? Punta Taytay lang tanan action black naman ko to nagligad sa traffic enforcer. Punta Taytay lang, meaning hindi na sila magsulod pa Singkang. Hindi na. Kung may Hindi tricycle sa Bangga, masakay naman sila sa tricycle. Pasulod Yes, dito sa Singkang Airport. That's why nga tiyan mo nang hambal ang isa man di ka punto nga ginpalayan sa mataga bitaw. Kahit idamo-damo gid action rest mo going south tanan, diraga sakay punta Taytay tanan nga ruta nga. Jeep pero ti Sham Di na galing siyam sila kabilog, tanan-tanan sila. Amo gina Way na sang nagabalik da. Usa pa. Amo gina oras action rest no bulubudlay. Ibig kan maghapon kis understood ya kay mas nagadamo pag idang tawo. Kay damo mga empleyado nga ginuwa tapos ang ilang trabaho. Oo, kag subong nga inuras do, patay naman ni kun mangkuton mo ganin iba nis niya patay na ng oras sir. Tigplahuway na tig tilimo-timo na sang iban. Ti ang drivers naton wala man. Wala man kay Ano ni way ni sila prangka kung hindi sila sarang magsali man lang sila ka baton sang 3,000 dra nga ayuda para sila sa isa kadlaw. Bigyan ni action rec ang iba na ayuhan na kay tido ginugangan tatlo. Tido amo magyapon do wala gibigyapon sang sang jeep gyapon nga nagabot action rec sa makmo 10:30 more or less ha. Ang baldi sa isa ka pasero kay naabtan niya pati wala na siya kasakay kay wala pa siya sa kapalista. Kagdamo pa sang nauna sa iya. Tiyo makon mo na. Kadasig lang daan sa oras sa action rec alas 12 na. Di dapat mga 1 or 1:30 ararat pa siya sa sumag kay makuha siya sang dugo. Kadamo pa sang proseso sina tapos mabantay naman siya liwat. Balik naman kung diin hospital iya nga pasyente action rec kay tulog. Kung makita ta sa live mo ning mga tao ni nagpulupundo na da sila tanan. Ay Isa naman. pa lang ka portion action rec kung tiyugon ko ang live. Gelapta lang di mga nagpalista man gali, damo na. Kaya nagano man action rec nagapabilin sang social distancing kag nagapangita man sang kahandungan nila kay kay gabi di kay init. Ari naman ang mga ari man ang hapon ng mga... Sino ginang pinaka-in-charge ni kung punta Taytay man? May ari gining in-charge action din sa transportasyon mo na abing to kibonta na kung sinong in-charge na? Base man sila nga may asosasyon. Base may asosasyon man sila. Liyog ta na pangpulpog man na sa mga drivers nyo na. Sus, nga serbisyo ni. Unlike sa Villamonte, sa Banago, sa iban pa nga mga ruta dira nga wala problema ang salakyan ara lang gagutok lang sila yaw. Gani action rest mo kini puto tayo. Ano na kadamo gid nautod ang linya ni Aksyon din. Aksyon Oliver nautod ang kuan ni Aksyon din. Nano na dang area sang Punta Taytay damo gid pasero kumpara sa iban. Ama ko muna yung iba niya, gati tanga pa ho. Kunano pang ila sining, ay sus, Mariones na maugtas ka sa sining ginahimo Aksyon Eden. Yes, kaya man action rest ang iban, di gani nagambal pa nga ginapasiguro Manila sa mga bitaw. Kung anong listahan, amo gina, kay basi bilang iban, karon mabungol-bungol lang, mabalita-lita lang nga nagpalayo-layo sa Nagalawa, kung sino na makasakay. Amo nang gina, action rex nila. Ara na daw may salakyan naman? Why? Ha? Daw may salakyan naman, why? Wala gyapon. Wala gyapon action rex. Ang pag-insindi ko, ang bayran na isang 3,000 pagkahapon pa na or pagkadason pa ng adlaw or before? Do after na action rex. After do na? The day after. Amo to hambal sa ka-driver ng ligad. Na ano naman, hindi ko kinsindi kay after man by ranay. Ambot kung sinong nag-iisip dra kung pila ka trip pila ginaka-trip ng
Kinanglanon? Iti halin ni sila 4:30 a.m. hasta 10:30 p.m. Action Rex mo. Oo. Pero pagka-ugdo yan, wala. Ano naman? Ma'am, may panawagan kada sa hindi na lang sa kono. Si sir, sir. Kasi may panawagan kada sa mga drivers ng jeep punta tayo na, sir. Nakukuha na ko. Ano, iya ka, sir? Basta lang. Wala lang video, sir. Mga pila ka na kita ka oras, Nauya sir. ka pa. Malapit isa ka oras pa lang. Mga lapit pa lang isa ka oras. Sir, ikaw na panawagan to, sir. Panawagan na sa mga driver na kung kapanyaga sila. Medyo dasigo nila na kaya yawa na kasi diyo lang. Oo. Pila na kasi ka Pila oras. gid panyaga sinaman. Kundi mga isa pa naman ka oras. Isa ka oras. Pila ka kao na lang ka man ni, sir. Lalo naman pangayon na lang yung hotel ni kaya daway na budget. Nailingalinga na sila Action Rex sa kaon. Masama Ay, din. oo. Siyempre, pag piyan-piyan, yung sila man di ginagutom, man di, amo na mga, ang sitwasyon ni nila, Action Rex, yung mga concern man din nila, amo na ganyan Gani. ko. Kung may nagtinubo naman di Action Rex, yung mga balaligyaan, yung mga kotakwat na bala nagabaligya prutas, may nagalabay-labay sa mga bukupay, nagabaligya mani, hindi, makanegosyo di sila. Kay damo sa mga nagahulat di Action Rex, nga ginagutom naman sa amo nga oras. Ang namin na da, may nagalistan da kada trip daw, bitaw man na dang in charge kuno na da. Yes, bitaw Action Rex ang nagalista. Ti dapat ipakita na sang bitaw in charge na kung pila na ka-trip kag kung sila sinudang way pagka-trip, amo na. Amo na tani Action Rex mo ang tuyo taman bala galing kay tihambal nila hindi gid sila pwede or hindi gid sila allowed. Hindi sila allowed kundi sila kabalo maghambal. Ambot lang. Ambot lang. Dapat may Ano, sila mismo na kay balo na aksyon din sa obra nila dapat mo kag sila na dapat manawagan sa publiko. Yes, Action Rex. May panawagan ni isa gani Action Rex nga tani kuno gina-priority man bala ang ang like sila ang isa ni nagpalapit ni sa aton kay may kuluwaon sila nga dugo. Kaya amo nang ginaano nila, ginexplikado nila sa bitaw, nga tani unahon lang sila. Amo na may mga consideration man, although nga tinaybaluan, tas ang nagligad, hindi wala malanggid sila nagalimit yun strictly sa mga medical workers, kag essential workers. So, importante lang man kag may HQ pass, ginapasakay Manila Action Rex. That's why nga, kaya mo na gamat-amat na damo-damo man ang mga pasahero nga nagabantay dire para kasakay sa jeep. Siling ni Rodora Syoko, siling niya siyam na ka-jeep ang gabiyahe. Tapos ang pasahero, ginaabutan pa siyam. Ay, oo. Kaya mo na di Action Rex. So, well, as subong as of now, Why ka man choice kay ibang sakyan mo kay kung may sakyan ka ni pa sumag o kung pa tangob ka nga direksyon o kung pa punta taytay, masakay ka lang nimo, hindi ka na ni maghulat sa mga buisit nga mga driver ni. Feeling ko gani Action Rex, kung wala lang ni gatagiti ang init, ang iba nagamatamat na nilakas. Kung wala lang itang nag-singkal, gid lang init, ang ibang pilion na lang nimo nga maglakat sa maghulat. Kaya ang ginhulat nila, kung ginlakat nila, nakalambot na sila duro. May traffic kuno sa sumag, amo nang rason nga delay. Ang checkpoints, tani makaagi sila sa fast lane. May checkpoint sa Sumagaw? Action Rex? May checkpoint sa Sumag daw. After naman sang, di ko kaintindi kundi ng traffic. Sa may ayon Action Rex, sa may Araneta, dira sa may Bangga Goodyear bala? Sa Bangga Goodyear? Oo. Dapat may fast lane na nga ginapagya ng kapulisan tada sa mga jeep na. Di gali kay hindi man gid siling Action Rex nga sa amo ni oras kagi man talabay amo ni oras dira sa area do wala man gid siling nga super ambot ko hindi ta na 30 pa man to. Galing kay 10:30 pa man to. Galing kay ti base ko nag-volume bla biyernes nga daan mo. Ting slakyan base kun kadamo bla. Amo nang way ta mabalan aksyon din base ko na delayed sa checkpoint man ni sila. Galing kay ti knowing subong Action Rex yung pangkakas ganing iban nga inner border check-up point. Sido amo man gyapon ang sitwasyon nagahulat man gyapon. Kaya ang punto bala sang iban given nga siyam Action Rex ang mga nagabiyahe do ka imposible man guro nga minsan isa lang wala pa di tugtog subong may nakabalik. Halin sa butang sa alas 10 so kun alas 11 pa naghalin to. Gani man. Oh, Siling ni pare RG roofing o pare RG Sol roofing bla. Hindi lang anay magugtas pre kay birthday mo. Why pre kuha lang ko galing ko
Loga, ti sakit man ng aton balatsagon nga ti kung ginagutom ka kag may hiling nga gawon kang kaladtuan hindi ka magkasakay dayon sa kauras. Sa kauras kag tunga nga hulat-hulat o pagyapon. Reaction Rex may nag-abot. May nagabot? Oo, ang mga tao nagdinaguso. Siyang ang listahan, wala na yung nadula. Ti sinong gakapot sa listahan da? Sa ang bitaw, magkita sa mga pasahero sa Jeep Action Rex na dinaguso na. Oo, ti daw sa anobla ng iban dati, ang dispatcher, hindi na nabitaw, kundi dispatcher na. Mo nag-reaction Rex, ang iba hindi nag-reklamo naman, kaya listahan, dula na. Wala nang pasunod sa listahan. Ay, oo. Kaya nagdinaguso na dayon. Te, pila ka bilog sa lakyan nagalabot? Isa lang. Isa lang? Isagid. Ay. Isagid ka reaction Rex. Ti puno na say? Puno na yun, naglakat na dayon. Wala na gani ka parong action Rex. Kaya pag pundo pala, nagdinalaga na dahil ng mga pasahero. Ay, sus Mario. Ang iban guro, basi nanyaga da si mo? Ang buta ko narada sila sa Gua Aksyon Oliver. Basi arada guro si mo. Ami pa Tuway, to ara na. tuway ko makita. Di bisa sa dalom nga dito, naghawa na dis dalom mo. Ay, ambot na lang action Rex. Kaya mo to, na iban-ibanan sang siyam kapasero, di. Pero damo gyapo nagawlat. Iyo, siyam ka pasero lang ginbuhin mo da. Isa lang ka sa lakyan. Nanong siniman? Gani mo na action Rex. Ay, ambot na lang. Kaya at least Ay, ho. na liwat Ti, wala naman, social info. distancing? Ti, pag dinagusto sa jeep, wala na Ay, Kahit ano kasadya. lang, pagina ka pa nag-ulap nila sa jeep, pagkita mo punta taytay nga jeep, kita kahimaya. Ate, Ti, okay lang kung mabaskog pang tuhod mo, pero kung may ilo-iluya na pag dinaguso na aling mo bala na da. bala na da. Ang lain lang, action Rex, kung may kwan ka, may upod ka palang Oo. luming, be. Gani. Di, ikaw yung nakasakay, siya wala kasakay, di kita ay lang mo to sakit na sa kantuan niyo. Ay, kabudlay nga Gani, sitwasyon, no? no? Siya mo manigyapon ni mo, isang bita, action Rex. Kung Te, may mga kung privado, may, masalakyan nga kung bukas nakasakay ang siyam aksyon na din, posible may pulo, may 11, may 12, parang nga maabot naman. bot lang Di niya. bala, may pasunod lang na. Mo to gali kinadula ng pasunod. Ang listahan, wala na. Kay, Why mo gin arapang jeep? Kasi may interview mong driver, be? wala, naglakat na. Naglakas na. Okay, wala pa gani ka park sang insakto, bala? Oo. Rekta na dayon, dupila lang ka segundo, saka dayon. Di, lakat dayon eh. Wala Wala na nakapundo pa. Ang iban to yan, nga ruta, nagapaugat. Perte, no? Sa siyam, may 8 pa, nga wala maka tusngog dra. Ano na, Di sila na po. magbalik to halin sa ginkantuan nila, may pasayro man na to? Kung may magsakay from dito, Action Rex, going naman downtown, pwede. Why na iya bayad? Wala man bayad, Action Rex. Basi Libre kung may sakay. duhol na, why man na? Di ikaw man nagbayad. Ay, di ka gala. Sabi ko kung, basi bala siling ko pagalin mo to, may bayad na, Blau? Wala. Wala na bayad ya. Kay ginabayaran na sang syudad mo. Perfect. Ang na importante Kaya mo na yan iban na wala labot ng libre sakay. Gatsaga lang yun yung tao, Action Rex. Kaya wala man sila. Why man sila choice sabi? Oo. Tiya mo na yung nagligad. Ito bala nga pag-report sa Monday. Mo yung ginahimo sang iban nga bitaw. Nga nagapara sila sa mga privado kasalakyan nga abring likod. Most probably mga pick-up ni Action Rex. Kaya sige na pasakay na lang kung going malang south. Ginaayo na lang ang driver. Pag-iyas ang salakyan. Mapasakyan na lang iban nga pasahero. Sige. Muna Action Rex, as of now, wala sa gyapon liwat sang may jeep nga nagdulog diri nga punta Taytay. Pero sa aton nga balita sa Patrol Action Rex, nagpositibo iya sa COVID-19 ang siyam ka mga personnel kag 22 ka mga person deprived of liberty sa Metro Bacolod District Jail sa Barangay Takuling. Pero kay Senior Superintendent Gilbert Peremnes, spokesperson sa BJMP Region 6, yun pa'y dalom sa swab testing ang 19 ka personnel kag 39 ka mga PDLs nga nadala sa contact tracing matapos napatay sa Setyembre 17 ang isa ka PDL nga ulihin na nagpositibo sa COVID-19. Pagpaatag ni Peremne, gindala ini Action Rex sa hospital ang amo nga PDL sa September 17 bangod sa iya masakit. Apang napatay sa Setyembre 18 kundiin subject o kung protocol man sang hospital nga kung may mapatay
is free paidalom sa swab test. Pag paidalom sa swab test, September 22, nagwa ang resulta nga positibo. Si palayag ni Peremne, ininaay kaduha nga PDL nga napatay kag nagpositibo sa COVID-19 sa amuman nga pasilidad. Una diri sa tong Setyembre 8, gindalaman sa ospital ang isa pagid ka PDL bangod man sa iya sini nga masakit kag napatay sa tong Setyembre 9, ginpaidalom sa swab test kay may buluan nga nagpositibo sa COVID-19. Apang suno kay Peremne, ang 4 ka personnel sa BJMP kag 6 ka PDL nga nadala sa contact tracing sang una nga napatay nga nagnegatibo tanan ay mean sa virus. Sa karon naka-isolate ang 9 ka mga personnel kag 22 ka PDL nga positibo nga lunsay mga asymptomatic. Plano man Aksyon Rex i-extend sang BJMP ang no visitation rule sa ilang mga pasilidad. Kay tubtub September 30 lang ni dapat Aksyon Rex mo. Kay since March, no visitation sila up to September 30. Pero sa amo ni subong nga sitwasyon. Dali lang kay balikan ta si Aksyon din na boso na utod ang iya sining linya gikan dra sa Bacolod City Public Plaza, no? Parte sa sining siyam ka mga personnel block kag 22 ka mga inmates ang BGMP Takuling nagpositibo sa COVID-19. Aksyon din. Yes, Aksyon Rex, amo to ang extend nila hulat-hulat to naton kay damo man sa mga pamangkot, especially mga himata sa mga PDLs kung pwede na sila kabisita. Pamatian naton si Senior Superintendent Gilbert Perenne. Yes, we confirm that from the PNP Regional Office. So sa second niya sa aton nga PDL, sa contact tracing niya, we conducted the swab testing sa aton personnel. All in all, ang personnel subjected 19 and result subong daw siya mga positive. The parts ng PDL man yung may contact tracing to sa second death naton. The story behind kay hospital na siya mo, actually, it's not COVID, it's just part ng management ng jail about sa masakit niya, but that's part of the protocol sa hospital na i-subject siya for swab test. So it's so happy niya positive siya. That's why ang mga tracing dito sa jail facility, in pakamayo na lang i-subject for swab test. So amo na, bisin may ka personnel ang in-subject for swab test and the result siyam ang positive. Din sa PDL natin, 39 ang in-subject for swab test. Ang result, I think, is 22 ang positive. Ang Aksyon Rex ang gabayin man sa pagpahayag ni Perenne. Balitalin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Ide Naboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Ede Naboso do katigagid na sa may punta taytay nga wayaw kag sumag area blank. Do halos tanan siyam na ka mga salakyan pero still laga problema sa gyapon ng mga kauturan tang nagapakadto pakaridra sa area, no, dra sa atubang sang police station 1 ang iban nga ruta do katawhay man lang di ang ambal nila nga may checkpoint sa area sang dintong parto nga may checkpoint pero hindi man na guro gid siling lawig-lawig gid nga checkpoint amo ni oras daw sige naman lang siguro lang taon tanibi ko nanong problema gid ni nga wayabi sa naga-supervise dira nga mas mas mataas pabla sa mga traffic enforcers nga nagapatigayon man sa pagpasaka, no? Ay, kabudlay gid nga sitwasyon. Sige, hibalaon tawing report ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtanan sa problema sa ginpanagtag nga food packs sang syudad ginalauman ni Councilor Gambua nga hindi na masulit kasunod sang resolusyon nga iya gindoso kag ginaprubahan sang konseho. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Art Tayho po na Aksyon Art. Ang problema na sa punta tay balita na kay Dindo. Galing kiti amo mo nagyapon ni ambal ni Councilor Dindo dapat kung gintas na darang bitaw dapat ang bitaw na dang in charge ting bitaw o tsakto mo lang magtaw-taw. Kung pabalita na siya mo nagyapon kapila
wala na sila meeting. Gani, siyam na sila ka unit da. Ani man, Amo man gyapon ti ko nagasako kay mo kag kinanglanon mo gilayon nga matagan sang solusyon prehas to dugo tong kinanglanon niya to naglulubok na tong dugo o may kuluwaon siya. sus, kita mo lang na. Tingnan nga i-check talag karon na para nga maktuhan man agad ma-inform dara ang mga opisyales ang ila organization o transport organization. Sa balita gikan sa Bacolod City Hall ginapaabot ni Councilor Wilson John Gamboa Jr. nga ang na-experiensyahan atong ginparagtag nagligad nga food tax ang city nga sa diin may pipila sa itong ang nabaton sang pila ka mga miyembro sa transport organization ang expire no ang pila ka mga produkto kag bisan ang bugas ang ginreklamo sa pila ka mga nakabenepisyo pero siling ni Councilor John Gamboa Jr. sila kabay pa hindi na masulit na anyway sige hindi maniya kay kunano nga issue na kay mayara na gani isang apology ginpalayo nunesdan ang head sang DSSD diri sa syudad sang Bacolod. May pila lang ka mga amendment na naging proponer man kagamo nang gin-aprobahan sang konseyo sa resolution naging padala pero ginklaro sang konsehal nga ti hasta na may ang tuwi hindi na masulit ang insidente panuay man siya plano kung ano pang mga legal na aksyon sa ulihi. Ang yan ang matadlong kay di ini konsumo kag kinanglanon sa publiko ang ginahatag na ayuda sa Bacolod. Yari ang parayag ni Councilor Wilson John Gamboa Jr. Ang original resolution ko calling for investigation, requesting the city mayor with regards sa pinatawat natin na adulterated rice kat expired noodles and food packs. Now some adulterated rice, expired noodles and food packs distributed to the affected families during the NECQ. During the course na deliberate namon ini, nag-acid na lang ako sa ilang dina-request. Although ako yung kapati sa right, na the fact na gin-adliter na sa DSSD head, kag nangayo na ganit apology, si Ma'am Pasipatero, for me, hindi na niya claims or allegations anymore. Nevertheless, gintatong kung ilang amendment with the requirement na ang investigation will go up to the procurement alin sa pagpamakal sa siling food packs. Repacking. Ni Councilor John Gamboa Jr. Ang ka-aksyon niyo, aksyon ay tayo. Hupo na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Artay Hupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:25 nga oras. Daligid lang sa report ni Aksyon na Brian Morden. Matagtanay pinaka mga commercial standby. Balikan talang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Pagkatapos sining importante nga mga commercial. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao. Una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:26 sa oras. Kadtuan tanang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Barangay Butangan sang pulis para mabaskog ang kampanya sa anti-criminality kag madasig nga bulig sa panahon sang emerhensya. Yaring kaundan sang report ni Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon, Brian?
Aksyon Rex, inalam sang 9-point agenda ni Philippine National Police o PNP Chief General Camilo Casculan. Inmandok sining butangan sang isa ka pulis kada barangay sa Bugos iyang Pilipinas. Aksyon Rex. Pero diri kay Negros Occidental Police Provincial Office o CONOC o Deputy Spokesperson Police Lieutenant Wilma Silva nga ini ang pagbutang sang pulis magatap sang mga barangay tanod or bipat dira nung tawag sa ila agon nga magabulig sa iya sa nasambit nga lugar. Ini siya ang mag-tiner sa barangay hall mismo or kumara sang butang naton daw gamay nga substation dira. Basta dira siya mag-duty. So dira ang iya nga deployment in Aksyon Rex. Diri sa Negros Occidental, ini ang mag-umpisa na. Kag may ara na gani kuno sang mga lugar diri na nag-umpisa na sa pag-deploy sang Police Action Rex. Minado diri si Silva kag ang kapulisan nga may kakulangan din man sa kapulisan. So karon ginatinguhaan nila ini kung paano ma-address ang nasambit niya nga problema. Anti-criminality kag ang pag-responde nga badasin sa mga emerhensya kangay sa pandemya subong amo ning pinagid kami tinutuyo kung nga maga-deploy sang pulis sa tag-sa ka mga barangay. Ari si Silva. Pulis sa barangay ang wala siya. Police program gesture, it is a gesture of the PNP's commitment to pursue the police community partnership in support of assisting barangay-based anti-crime strategy as a collaboration of the police and the barangay during disaster and emergencies such as this current pandemic, typhoon, and other calamities. So meaning ma'am, mo online ni sa mo nga panahon or may emergency or permanente na sila ma'am? Permanent and permanent. Every barangay, how many personnel ma'am ibutang? Isa na. Isa. Sila, paano mapapatindog ka mo na post or dala ka mo sa barangay hall, ayuan na mo sila? Pwede sa barangay hall, pwede man may poster. Pero usually, sa barangay hall, kaysa man ang isa pwede siya, siyempre, paano siya sa, barangay. So, para visible siya, sa barangay hall siya. So ano makitap diri ang mga barangay tanods, may platform na siya? Yes sir, para Bulig sa mga policeman. Para doon alalay mo no? Bilang siya. Aksyon Rex, sa muna ang palayag ni Casculan ang sininaw. So, saan na nisugdan nilang programa Action Drive? Ang solidary sa Negros, nag-ulumpisa na silang Action Rex. Ang ginapagpapagyan nila sa mga pamangkot sa kina. Ang sa mga remote areas lang, inang mga barangay layo gikatama sa police station. So ginatunan nila na subong kung paano nila i-plaster in Action Rex kay those recently na ginimo ang mando ni Casculan. So pero sa mga bulubanwa yang may lapit lang ang mga barangay, may mga police na actually gani suno kay Silva nga ginapamutang dira. So tidra siya mapungko sila within sa hours nga ginarinder niya nga duty upod niya dira ang mga barangay tanod kung ano nga mga ipaalalay da sa iya sa nasambit nga lugar Action Rex. Prioridad diri nga ibutang sa mga barangay ang pulis nga taga dira man mismo kay mas nakilala niya ang sitwasyon sa barangay kag mahapos para sa iya Action Rex. Kagang ibutang diri dapat may ranggo nga police corporal. Kung magnubo pa dira hindi pa pwede Action Rex. Kung magtaas guro da. Oh yes, magtaas. Okay, corporal daw PO1 na siya. Patrolman ang patrolman. Okay. Police corporal lang ang pwede mabutang pataas. Magnubo pa dira hindi pa pwede Action Rex. Pero sa kadyotayon abisang pulis to kung paano nila ni gastar maayo pero basta mo na ginatunan sa buong sang kapulisan ang ini nga mga tikang. Balik ko karon or sa hapon, may isa ka na-check ko lang sa Carlos, may aksidente na nasakpan nila yung tao sa Kalong Block.
ara lapit siya sa motorsiklo niya. Pero i-check pa ko rin ng kompleto ng detalye sa Aksyon Rexa. Balita gikan sa Doc po, Aksyon Brian, mo din nag-report una sa Balita sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:32 ang aton oras, 12:22 na mga kaaksyon. Daligid lang ha sa report ni Aksyon na Eric Magbanwa, Aksyon na din na boso, kag ang atong sining mga out of town reporters, daligid lang. Kay masalyada tanay ho para kulang ang imo sining alawas sa vitamin C. Hindi magproblema kag may Agapasumbanwa, mabugaw na hangin, agadapya na. Ikaw na ang ginapamati, alamon, ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Patayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa Sige man, namyaw tanay sa mga kaaksyon ta, no? Nga nag-monitor diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB sa kay Terry Simpronyong, may lang nga pagpamati kay Antilo Chong. Thank you so much, gid kay Cathy Ver. Salamat man kag Zet Alunan. Thank you so much, gid. Maria Cecilia Pabon Jimenez, may lang nga pag-monitor, Maria Cecilia Pabon Jimenez. Paring Ed Lumugdang. Ara pre kay Wilfredo Laison Domingo, thank you so much gid, no? Wilfredo Laison Domingo kag kay Bia Jonathan, kay Jose Alan Brasa, Christopher Corsiga Masmela, may lang nga pag-monitor, no? Richard Nicor, may lang nga pag-monitor dra sa Mabini Pontevedra, kag sa ilang tatay Erning kag pamilya Tanyo, no? Salamat gid Richard Nicor. Kay Jodette Calves Pampusa, thank you so much gid kay Daywini Pontino Tanate. Sako ang bitaw panakopula nasa traffic kwarta-kwarta ba? Daywini Pontino Stanate, no? Malang pag-monitor. Sandrex de Pedro, ang pag-dispatch lang sang salakyan ang problema. Dapat ani mag-siyam ka unit sila da ginto nga nila bali sugataay para di matamaan ang pasayro kahulat. Sugatanay man na guro sir. Hindi man na sila pala rihas nga marektas la guro lakat na. Sugatanay na sila. May lang nga pag-monitor kay Ronnie Arroyo. Salamat gid. Kay John Marie Radok. May lang nga pag-monitor John Marie Radok, no? Kag sa kay Nelda Siguanse, may lang pag-monitor. Kay Parikoy, dra sa Moises Padilla, kay Bram Stoker, may lang pamati, no? Kay Captain John G. Liba, ang COP sang Moises Padilla PNP. Salamat kid Parikoy. Sa kay Rinaldo Poderoso, kay Devin Cabarles Cabalfen, may lang pag-monitor. Thank you gid kay Gian Resicio, Almera Lima Lasarte, kay Rose Guevara, good PM lang. Kay Eric Liano, thank you so much gid Eric Liano. Kay George Gargasiran, hindi man na dungan biyahe, may ara gid na nakabalik na tubang bakapuan, dapat una yan nila bantay da. Trexie Busillo, may lang pag-monitor. Trexie Busillo, no? And Alex Gonzales, thank you so much gid Alex Gonzales. Erom Joy Daguob, Paper Parsley, may lang pag-monitor. Helen West na, kay E.G. Mihorada, thank you so much gid E.G. Sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, no? May lang pag-monitor, Madam Elizabeth Gamala Malaka, no? Malaka Gamala. Ayos. And daligi lang kay Norberto Muroy Trasuna, may lang pag-monitor. Salamat gid sir Norberto Muroy Trasuna, Maria Luz Grijaldo Makunat, Bensky Dagumboy, kay Norberto, okay nabasa, kay Felix Gart, Melenda Aisporo, thank you so much gid, no? Dungan birthday ka apo ko. Okay, sige. Thank you so much gid. Dennis Richard Tibor Roma, good day lang, and thank you so much Dennis Richard Tibor Roma. Kag sa kay Ray John Villalon, no? May lang pag-monitor. Ayos. Sige. Kandunigli pa rin, no? Ayo. Dinto na yun to. Sa Kandonesia Galiabi ko Moises Padilla. Sorry, Parikoy. Paring John G. Liba, no? Sa Kandone. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon. Standbyan ay manumbalik kita sa diligid lamang manugay para sa dugang sining mga balita.
yan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:47 ng aton oras, 12:47 na mga kaaksyon.
Sa mga nagasunod sang basketball sa National Basketball Association, nagdaog ang Lakers kontra Denver Nuggets sa score nga 114-108 mga ka-aksyon. So bali 3-1 na ang kartada sining mga inoras, no? 3-1. Tatlo ng Lakers, isa ang Denver Nuggets. Amo na mga ka-aksyon, 114-108, no? Ayos, sige. Kantuan ta ng balita ni Aksyon Eden Aboso gikan sa Kapitolyo. Makwanta na subo-subo man gadamo ha. Hindi mo minsigyan. Outpatient Department sang Bago City Hospital temporaryo nga ginpasira. 2 ka doktor nagpositibo sa COVID-19. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Happy birthday! Sulit pag daw. Sige, ikaduwa ko na muna. report. Ikaduwa mo dapat makanta. Dapat reactionary. Kaya nagkabukalay sa di sa likod, oh. Okay. Oh, watch out sila karon. Nag-report may Ayos, kapamorpog di sa pagkakasyo. May kapamorpog, nag-o-stop. Okay. Nag-o-usap lang ganyan sa direct. Ayos. No, thank you, good. Thank you. Thank you, tulog. So, kami din na sa direkta. Oo. Sa imo din ang mga kahandaan. Gani. Ano yun mo katiskog na diyo? Kanto din na siya ko. Perfect. Perfect, So, kid. sa direct temporaryo nga nagsira ang outpatient department sa Bago City Hospital. Umpisa alas 9 kagabi, tugtog sa Setyembre 28. Ini matapos nagpositibo sa COVID-19 ang duha ka mga OPD doctors. Sunod kay Dr. Alan Abayon, Chief of Hospital sang DCH, nagpainalom sa swab test ang duha ka doktor sa tong Setyembre 22 matapos nagbatsyag sang sore throat. Nagwa ang resulta kahapon nga adlaw Setyembre 24 rason nga gilayo nagdesisyon nga ipasira ang OPD bangod masobra na pulo ka personnel ang ila sini nga naka-close contact kag datalana nga ipinalom sa swab test buwas nga adlaw kag sa Setyembre 28. Palayag ni Abayon, wala may baluan kung sa di nakuha sa mga doktor ang virus. Apang nahibaluan nga kung wala sila gani sa duty sa hospital, mayara sila sa private clinic kundi nagabaton man sila sa ila sini nga mga pasyente. Ang BCH ang mayara sang anom ka COVID-19 bed capacity. Apang isa sa karon ang okupado, isa kun duha ang available kag ang iban ang ginapaydaluman sa renovation. Pamatian naton si Dr. Alan Abayon. So good na actually ang closure sang OPD services halin nga alas 9 ang gabi. So mag-start ini hasta 28. Lunes magsugod na kita liwat sang aton OPD services. Oo, kay may duha kita ka OPD doctors nga naga-positive sa swab test. Naga-duty po di sila sang 19, 21 kag 22. Medyo madamo-damo gidi ang mga personnel sa OPD kag sa admitting section ang may close contact sa ila. So kagabi pa lang daan nagsugod na kami sang contact tracing kag risk assessment para kung sino tong dapat inugpa swab kag kung sino to ang dapat magsugod na isolation sugod kagabi. Sa amon isip di mga sobra 10 ka personnel kit ang dapat ipang-isolate. Pagkitagikan sa Kapitolyo Provincial Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid Aksyon Eden Aboso, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? May lang nga pagpamati kag salamat gid sa kay paring Mark Magbanwa kag kay Madam Ems Magbanwa. Thank you gid paring Mark kag Ems Magbanwa kay paring Tip-Tip. Salamat gid paring Tip-Tip kag M. Lerasan, no? Kay MM Lerasan may lang nga pag-monitor man. Kay paring Renly Marter, salamat gid. Paring Renz Cagleya Campus.
Kay paring Elmar Trapangko kay Mrs. Yadra, may lang nga pag-monitor. Paring Philip kag Tintin Rizaldo, may lang nga pag-pamati man. Kay Ayan Kabatanya, thank you so much gid Ayan. Kay batchmate Jonathan Fuentes, may lang nga pag-monitor, no? Kag kay Chris Vilma Treyes, may lang nga pag-pamati dra sa East Homes 3, Barangay Estefania. Ayos. Kay Rijantan Villalon, thank you so much Rijantan Villalon, kasi Mario. Kay paring Benedict Intona, thank you so much gid paring Benedict Intona. Salamat gid. Dugay-dugay programa mo na. Ay, pwede. Sige, salamat gid sa inyong pagpakigupod kay paring former Cap Eman Rectra, no? Thank you so much gid paring Eman Rectra. Salamat gid. Nakatawag siya sa akon. Wala gid lamang madugay, no? Sige, thank you so much gid. Kay Ramon Monching, happy birthday. Thank you so much gid. Kag kay Claudine Valdivia Santiso, may lang nga pag-monitor from Capide, Claudine and Clovy Santiso sang Isabela, Negros Occidental. Thank you so much Claudine Valdivia Santiso. Kag kay Maria Felisa Ebon, no? May lang nga pag-monitor. Katuan taning balita gikan sa Bacolod City Police Office. Si paring Ala Navales kag Josing Tupas ga monitor man, no? Thank you so much gid parikoy. Paring Ala Navales, salamat gid, no? Katuan tang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan subo-subo maning balita, no? Amo ni siyang dala kaina sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. So, sa stabbing incident ni dira sa Purok Pagidait, Barangay Tangob, Bacolod City, nga nag-resulta ni sang kamatayon sang isa. Gina-check ko pa kay daw magtiyo ini mga kaaksyon, ha? Ang nasambit nga insidente, no? Kantuan tanay si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric, mayong udto. Oh yes, Aksyon Eric, it's your day today. It's your birthday. Happy Doka hinay sang imo nga sulod daw? well, guro dira sa atong monitoring. Gani daw ka hinay gid? Oo, sa ako nito hinay gi magani di. Arana? Arana. Okay, sa ato nila nga remote control, no? Remote control. So, inatungod sang sobrang mga pagkaon nga nag-alawas diri sa station. Ayun, di sa purma. Sa Cantong, that's why nga nagahinay mga nga ito sining signal tungkol sa sobrang nga kabusok. Amo na. It's your day to relax. Arana. It's your day to relax, no? Thank you so much gid kay paring John Solinap kag kay Marero Nalida Solinap sa La Carlota. Yes, no? Sa Thank mga you so much gid. sa mga nagapadala diri na salamat gid. Pagsaluyan Nagapadala. Ayun, di purma. Karon dugang. Oo. Pwede pa ingaga karon sa panyapon. Ayun, di purma. Hindi amo. Kay Kagawad Jofred sa Pantas ang La Castellana, salamat gid kap. Okay, kag kay Kapitan Chaldera, no? Kapitan Chad, Kagawad Jofred. Salamat ba na sige padala mo sa ako, no? Wow. Tumauna ka pa ba? Ayun, di purma. Sining ni Kagawad Jofredo, sining niya, happy birthday, Action Rex. Wishing you all the best. God bless you. Hindi daw ka nami, gid? Oh yes, as always, no? As always? Oh yes, as Ayun, always. di purma. God is be with you, no? Oo. Oy, nagpalabot kin sa nga happy birthday. Si Sergio Marie Vargas. Ay, sir. Sergio Marie Vargas. Sergio Marie Vargas, no? Thank you so much, good sir. Hambal niya, Rex, good PM, great lang ko, happy birthday kay Rex today. Oo. Lang ulot na mon ba? Ano ni man? Ang butsilingon niya? Bali, isa lang kadlaw ulot na mo. Isa lang kadlaw po, ulot siya. Ano sa 24 raw? Pasi 24, so kung 26. 26. Kung 26, Sergio Marie, no? Sa buwas, sa Bado, way panyaga, di ba? Sikon makapadulong ka. Ayun, di purma. Hindi amo. Rick,
Taon to ni si Sergio Marie, pirahon ta rin, no? Kay action officer ni mo. Oo, gani. So kung baski man birthday mo, Action Sergio. man ay. Action man ay. So action man si Sergio Marie. Oo. So basi birthday mo ba, sir? Padala ka na lang din, no? Inaya, prangkanis. Hindi mo. Taon to ni si Sergio, kay ka bonito sa Cebu, no? Oo, gani. Salamat kay Sergio Maria. Oh, thank you, good sir. Bargasa. Oo. Muning mga ginapahita ko sa Bacolod nga action man. Correct. Action agad, no? Way lang niya gasugid, bro, gatupan. Ay, so si Sergio Maria pa, no? Gagiho niya, way niga pabaya. Oh, yes, Sergio Maria. Ang akong bahato na yun, no? Ayo di purma. Ito kaulan, ito Sige lang pala, kay ginakuan na na, subong ah. Gina-project, no? Gina-project na na. Oo, rin ko ba Sergio Maria, no? Ara Good, Sergio Maria, no? Advance happy birthday kung boss man birthday mo, no? Pero kung kahapon, belated happy birthday, no? Si Mama Betelao and family sa Binarbagan, nag-congratulate kasi mo. Gani, thank you so much, Rick. Mr. Joseph Chua and family. Oo. Nag-greet pa si Max Rex, happy birthday. Thank you, good sir. Mr. and Mrs. Joseph Chua. Oo. Sa gag-greet kasi mo, happy birthday, no? Gani. Si Manuel Como man. Oo, te. Para po si mo sang happy birthday. Oo. Sariya para ano sa Aksyon Rex ang face mask. Ayo di purma. Face mask. Oo, te, okay, good ah. Oo, wala problema. No? Good ah. So, ang wala padala, palihog lang, mata nyo na, no? Ayo di purma. Kami. Ay, perte ka. Ay, perte ka. Tirada mo, no? Ako pa ya. Uy na punaw, no? Ako pa ya. Kay birahan tani Aksyon Rex, no? Total biyernes man. Ay, 23 kili si Sergio Marie. 23 ka. Sang 23 pa siya. Merkulis pa siya. O tapos na kuya, 23 pa ko. Wala na. Kadiyaon si mo, Sergio Maria. Ikaw ka na pabalog ulit tapos na birthday mo, no? Gani, man. Sige, belated happy birthday kay Sergio Maria Vargas. And God bless, no? So, sa luya pala padala, palihog lang, no? Bagi na pa, aksyonan mo sila. Ayo di purma. Luling ko tadi sa prison tulong. Pero laglahog lang na namo na aksyon, Eric. Laglahog lang na. Pero kung may ara, niyawat pa man. Ayo di purma. Bingo! Sana all! Ay, si Parinono, musta? Ha? Parinono? Parinono? Ate, ara na. Ate, good. Ara na, pakadto na. Good, Parinono. Ayo di purma. Kaya kay Kumari Elizabeth. Salamat yun, no? Again si Mama Betelao and family sa Binarbagan na palabog kasi mo happy birthday, Aksyon Rex, ha? Thank you, good ah. Thank you, good, mama. Sila nila kabalogi ko nga malipayon sa mong Aksyon Rex. Kay ara man si Aksyon Eric ka nag-support. Always na iya. Always nag-support ka taga Aksyon Rex, no? Basta importante ang wala lang sa iya, wala man sa ako, no? Ayo di purma. Ay, paring John Solinap, diraliwat. Thank you so much, gida. Pare John, salamat, gid. Kay Kap Chad Feria, kagawad Jofred, no? Happy birthday, salamat, gid, no? Sa gipadala nyo, no? Si paring Alan Navales, kili, oh. Ano ko, no? Thank you. Ayo di purma. Thank you, ah. Thank you, ah. Again, si Mr. and Mrs. Joseph Chua, kapalapod kasi Aksyon Rex, ah. Thank you, good sir. Happy birthday, Thank you, good. Ayos. God bless ko sa imo. Kag sabi log mga pamilya, no? May second batch pa rin mo pa niya punto sa mansion ni Aksyon Rex, no? Pero hindi na kami nakakato dito kay diri pa lang adaan, bastante na. Ayo di purma. Hindi mo. Bastante na kagtapos ko karon report, matimo-timo ko liwat, no? Ayos ah. Ay, ginagutom ako sa imo sila nga report sa BBB, no? Kaya ano ning subo-subo man ning balita ning ilan niyo? Magtiyo ni. Subo-subo ning balita kay magtiyo na Aksyon Rex. Ang istorya sining ang hinaplos nagbuno siya sining tiyo. Oh, tapos siya nagbuno man sa gugulingon niya. Inbuno niya man ang gugulingon niya ray tapos nagbuno niya tiyo. Pero musubo dili kay tiyo yung patay Aksyon Rex. Pero ini siya ra sa bong ay ning hinaplos ka nagbuno ara gyapon confine sa may Miso de Calawat. Sang Corazon sa Monterrey ba na memorial regional hospital. Amo ni kay nakita pa sa aga nga nag-viral sa sa social media. Ginawa ko rin ang check, kita ko kung magana si Major Sidel,
Sabi ko, sino ba may patay na si Musto Baka sa Central Market? Wala man di actioneric report sa akon. Di, ay kali mo kasi sa kuha ng Iniesta, ngom mo tabo ni, no? So, subo-subo nga balita, patay ining tiyo, nga si Siriaco Pabalinas, 49 anyos, matapos yung buno sa ginablos nga si Mark Lowell at yan sa 34 anyos, lung sa ini pumuruyo sa Puro Pagidait, Barangay Tangog. According sa kay Police Captain Armelin Vargas, ang hepe sa station number 8 nga daw wala gimagahin isang madalom-dalom action nga ginalinan kay ang inigiling suspect kasi Mark Lowell at Chansa daw walo ni kadlang nga daw wala sang tinirugan mayo kaya naga problema na sa kuro sa pamilya ya. Ang natabo nga kaya na sang aga nagaprepara ni pamahaw ang tiyo yati daw wala man sang ginlalisan o kunano ang inablos ko pinakato sa kusina ka nagkuha kutsilyo kagindu-do ya ang ining tiyo ya nga si Siriaco Pabalinas nga nagapreparar sang pamahaw nga nagresulta gid sang iya sininga kamatayon. Bali, tuno sa pamangkot ng mga investigador dito sa sa crime scene, samtang nagkaprepara sang pamahaw, isa man siya ka natira sa pagbutubo. So, prepare sa pamahaw, wala man siya sa naging lalisan, ginuno sang hinablos sa inaya tiyo. Pagkatapos, ginuno yung manangya sa uling. So wala hindi ma'am sa magkihalinan o pinakadalom din nga motibo? So ang tisimong insidente, ang aton na suspektado, daw wala nakatulog ng mga 8 na kaadlaw, wala katulog tungod sang daw may problema gamay sa pinamilya, na amo nang posible amo ang naghatag sa rason kung maandi siya katulog. Kaya nang wala man sa isang may ginawayan sa tiyo niya kasi isa man lang sila ganig ka tulugan. For sure sa palayagan ni Police Captain Armelin Vargas ang hepe sa station number 8 Aksyon Rex ang ining suspect karon ara sa may hospital ginabulong kaga gwardyado ini sang ato sini kapolisan pero ang tiyo sa to singati na patay gid tungod sang igo sang buno sa iya sini nablos sa iya sini nga dugan ang hinablos nga nagbuno sa koglingon niya kung man ini sang wala ni sang rason aksyon wala gid provokasyon kasi nga galuto ni pamahang tiyo mong di ba tanong nasulod sa pinsar sang nablos nga ging kwa ito kutsilyo sa kusina naging do yang iya sini nga tiyo action Rex pero ti prayo sa insidente ni ti amon to hambal cocaine nga may mga 8 ka adlaw kada wala ni tinurugan si Mark Lowell at Chansa ni mong di ko posible kung ginabot sa nervous breakdown bla. Gani man. Si Pablo 8 kadlaw nga hindi ka makatulog kay may ginapaminsyar kasi base nasakaan guro hangin ang ulo ni Mark Lowell at Chansa but ano nga sitwasyon nga parakan ni ginibuno ang iya sini nga tiyo nga si Siriaco Pabalinas nga nagaprepara pa naman sa ida sini palamawon kay nasang aga mga alas 8:40 Aksyon na Rex no. Sa muni nga daw alos ang mga residente dira sa may Puro Pagidait Barangay Tangog daw na sorpresa man ka nakibot sining insidente nga natabo kati si Pabla hinablos nagbulo siya sining tiyo matapos nga gibuno ang tiyo nga napatay ginbuno yaman ang iya sining kagulingon Aksyon Rex no. So sila sa kay Captain Armelin Vargas magdepende sa pamilya kung makagawa na ospital ining si Mark Lowell at Chansa kung bala ipostro nila ang kaso sa pagpasaka batok sa sining sospetsado. Dalawang taniyang latest development medical bulletin karon ni Mark Lowell at Chansa dara sa may Corazon Roxin Montelibano Memorial Regional Hospital. Okay, Action Rex? Okay Okay, so hapol lang ka mo ha? Oo. Pahapol lang ka mo palihog, no? Kaya may oras pa kita antes magwa ang alagit it alas 12 karong sa kaagahon. Correct ka ni. Okay, Action Rex. Mabuhay ka and God bless you. Okay, Happy birthday. Halin diri sa imo kapamilya sa Aksyon Radio Bacolod. We love you all, Action Rex. Thank you. You're welcome. Ayos. Report. Gika sa Bacolod PNP. Una sa balita. Una sa Aksyon. Aksyon Eric Magbarmay. Report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa. Dali gid lang ha kay yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement ever. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Pinugsang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat. Kantuantang balita gikan sa aton sining nga mga out of town reporters. Sunahon ta ang San Carlos City. We have Aksyon Stephen Presquito. Ini may kang tanan sa palayag ni Mayor Rene Gostilo. Mayor Rene Gostilo sang syudad sa San Carlos payag ini nga wala sang mga selebrasyon sang fiesta kag iban pa sa among syudad. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Stephen Presquito. Aksyon Stephen, mayong udto. Yes, mayong udto Aksyon Rex. Wala na no sang mga selebrasyon sang kapiestahan sa ining maabot nga Nobyembre kag ining ilabina sa aton nga pagsaulog man sa kalagkalag, no? So initanan sunod pa sa kay Mayor Rene Gostilo sa siyudad diri sa San Carlos nga wala na initanan nga hindi na dapat gid mag celebrar tungod sa sining aton COVID-19 nga nagapadayon pa sige hapon nga isa sa nangin na problema sa siyudad man diri sa San Carlos. Kay so far Aksyon na Rex no may mga nagadugang pagid nga mga nagapositibo. So amo ni karon nga hugtanon sa gihapon nga iya gid mando nga wala na sa mga selebrasyon pa nga pagaymoon bisan mga fireworks o kung ano pa dira wala na ini ipagkansilahon sa aton syudad kay para na lang ma-safety ang mga pumuluyo sa syudad sa San Carlos nga hindi na magtakot ini nga mga ang virus, no? So far karon Aksyon na Rex amo ini ang iyagid nga ginapayo pagid sa mga pumuluyo kag ilabi na sa mga ginikanan sa mga kabataan nga hindi gid pagtabayan sa kadalanan kung ilabi na sa oras sa kagabihon nga nagahinampang-hampang dira o tinapok-tapok ini kay nasugdan na nga may ara na nga duha ka kabataan nga nagpositibo sa Barangay 3 sa sining COVID-19. So far ang aton karon diri sa next quarantine facility halos tanan puno gid kaayo. So may ara pa sa 600 nga mga nagapaabot nga pagasugaton sa siyudad sa San Carlos dira sa nagkarelaing nga mga pwede labi na diri sa pod sa Tabuelan nga gikan ini sa Cebu kagang dira man mismo sa Bacolod kagang ini mga OFW naton. So amo ini karon Aksyon Rex ang iya pahayag sa diri sa San Carlos ang ining mga dugang pagid nga mga paghugot sang paggamit nila binasa mga face mask kag face shield. Muna natin na report dali sa siyudad sa San Carlos. Nag-report una sa balita, una sa Aksyon. Ini sa Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Stephen Presquito, balita gikan sa San Carlos City. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 1:11 na nga oras 1:11 na mga kaksyon. No? May lang pag-monitor kay Madam Carmela Galvez Coloso. Thank you so much kid Madam Carmela Galvez Coloso. Kay parang Edwin Pinidaho, may lang pag-monitor sa Edwin, no? Maria Felisa Ibon, no? Maria Felisa Ibon. Thank you so much kid.
Elmer Almorato, salamat gid sa imo sining pagpanamyaw, no? Rin Loksin Dioka, may lang nga pag-monitor kay Rinan Aloro Reco, no? Kantuantang balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa 17 anyos nga minor de edad ho, patay bangod gid lamang sang isda nga janitor. Anong natabo ni man? Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz. Aksyon Roger. Yes, Aksyon Rex, at manod lamang sa pangguha sa nga isda nga janitor sa isa ka reservoir sa nga isa pasyente ini reservoir iya ini sa nga irrigation nga sa ginakuha ang supply sa tubig para patubig sa mga tubo nga ginatanong labi na pumagsigilinit dira nagkadto ang ini nga biktima nga 17 anyos agod nga magpaguha sa isda nga janitor kagsuno sa report of Hudman ang yasidema nga kapdanan nga natingala nga sa diin wala na siya makabutwa alin sa tubig kagin pangita ato sa idalom sa tubig kagin dala ini sa bahin sa Cadiz o na Cadiz City Office pero gindeklarar ini nga dead on arrival sa pahayag sa iya siniutod nga si Robert bako sa utod sining biktima nga si Rogelio bako sa interview. Sir, manghod ko sir nga ano. Nano tabo to man? Ay, ang ano din sila sir, nanda sila sa isla ng janitor nga ginatawag nila siya. Sa ito sa reservoir ng Bayatas. May mga upod man siya, pero mga bata man, mas... Sunod sa payag sa iya sila mga kaupdanan nga una sila nagtabok at nagsunod man lang natabok na sila dira tanik sa pinag-reservoir pero mabasagin sila. Pero sa gali wala na lang makita ini si Relio Bakusa nga ila siningaw po kasi pagkita nila na sila panako lang sa kampo. So ala gid nila makita sa gali ila ni ginubog sa among reservoir kay dito nakita sa idalog ginapatiyan nga lumos sila kay sunod pa sa pamilya pagbisido man sila. May pilas ini sa nawala nga agtang po sa may pila ayon nga ginapatihan nga nag-igo sa mating nga bagay sa hindi siya maglumpat sa mga tubig agod nga magsabok ka magpanguha sa isda sa janitor sa pihak na pagpam. Report di ka sa sinang sa ganito una sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutib na report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gote, balita gikan sa syudad sang Cadiz. Matapos ang balita ni Aksyon Roger, balita naman gikan sa kay Aksyon Percival Villamor. Arestadong 23 anyos nga lalaki ho matapos ginserbihan sang warrant of arrest sang kapulisan sang syudad sang Bago sa kaso nga estafa. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Percival Villamor. Pers. Yes, Aksyon Rex, ang Bago PNP nag-conduct ng operation against wanted person Aksyon Rex sa barangay Poblasyon, Bago City. Ang suspect diri kilala kay Novel Villanueva Gonzaga, 37 anyos, may asawa kag pumuluyo sang Malunggay Barangay na Pulis, Bago City. Ang warrant of arrest gin-issue ini sang aton kapulisan sa may case number nga MBGO 20-001CR sa kaso nga estafa. Kag ini nga warrant of arrest ginpanaog sang Bago City Trial Court kag may pitsa ini sadtong Agosto City 2020. Kag ini nga warrant of arrest gin-serve sa suspetsado may bill recommended ini nga 18,000 ka pesos. Karon ini ang suspect ara naunong sa custodial facilities sang Bago City PNP. Report live gikan diri sa Bago PNP ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor nga report sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
pasimbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na ngay samsay ano nga kalintangan responsable nga pagbalita pagdayon nga ipalaknan malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene
habon kag tubig o kanang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining nga pangalagad. May lang nga pag-monitor da kay Toto Ramel Buen Consejo, no? Thank you so much paring Ramel Buen Consejo kag kay Bing Bagatela, no? Kay Bing Bagatela kay Chuna Montalvo, no? May lang nga pag-monitor. Ayos, sige, salamat gid. Alang-alang na ko sa tiyempo. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa Dirigi lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinanda na ko ang inyo sirika Aksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong mayong hapon. Una sa Balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. I laugh with tears in my eyes. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod,